This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Halin sa pagtrabaho sa kampo kag sa iban pang ulubrahan, nasaylo nila sa mga eskwelahan ang may masobra 50 na ka mga kabataan nga nangin scholars. Pagi man sa suporta sa ilang mga sponsors kag sa natukod nila nga cafe, na pangitaan man nila sa ilistaran ang mga estudyante. Aton kilalaho ng mga social workers sang Sowing Legacy Movement sa sininga episode sang Baganihan. Sang 2016, may 1.3 million ka mga pamilya sa pungsod ang may mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 17 anyos nga nagatrabaho base sa records ng Philippine Statistics Authority. Isa na diri ang working student nga si Nico Leonardo sa Banwa sa Murcia. Istorya ni Nico, naagyan niya ang magtrabaho sa kampo bangod wala niya mapadayon ng pag-eskwela sa kolehiyo. Ginkinahanglan niya man nga manghugas sadto sang pinggan sa isa ka karenderya para lang may mapanyaga samtang naga-eskwela. Aside from working student ko, sir, kung lunchtime, wala ko may mga break time ko. Kung nabilang hindi, wala ko sa office, wala mo ko sa akon nga studies, wala nga time. Nagakadto ko, sir, sa isa ka restaurant, naga-dishwashing ko to. Pero sa bulig sang Sowing Legacy Movement, nakabatod sang scholarship si Nico, tubtob nakatapos siya sa pag-eskwela, kag karon isa na siya ka maestro. Nakagraduate ko, sir, college. It's because of the scholarship man nga naghatag sa akon. That's why nako ginya pasalamatan ko. Sunod sa founder sang SLM nga si Richel Verdi Prado Manga, estudyante pa lang siya sang iya nakita ng problema angot sa mga children and workplaces kag student dropout. Amo ginlonsar sang natukod nga organisasyon ang fundraising program para masuguran ang scholarship program. Halin sa pagkolekta sang piso nga donasyon hasta sa pagpatigayon sang flea market ang ginhimo sang non-government organization agud nga mapaeskwela ang mga kabataan. At first we started lang gid nga mag-collect sa mga school supplies, but we are amazed sa response sa mga tao. That's why ang banamon ubrahon na lang gid siya something sustainable, and that is through scholarship. And ang isa sa mga common sa amon nga mga volunteers nga pag-started is that most of us were scholars before. We have seen kung ano siya ka-helpful, and in my experiences nakita ko man kung anong mga limitations usually, especially for those nga wala yaga excel academically. Wala. Si Richel anay working student man nga naghimakas para matapos ang pag-eskwela. Ang iya ginpakita nga commitment kag pagpalangga sa mga kabataan ang naghatag inspirasyon sa social worker nga si Adrian Patricio nga karon nagaserbe executive director sang SLM. Or we come to that kind of project nga Child Worker No More. So ang Child Worker No More, nag-advocate kami para i-end ang child labor and of course to give education sa mga kabataan through our scholarship program. So we wanted to break the chain of poverty or that cycle of poverty nga nagpugos or nagpugong sa mga kabataan nga ma-achieve ang ilang mga handog. Agod mapadayon ang nasugdan ni Richel, nagbukas man sila sang duha ka mga coffee shop sa bulig man sa ilang mga sponsors agod nga makatipon sang dugang nga pondo para mapadayon ang pag-eskwela sang 34 ka mga student scholars sang SLM. May mga tuition fees nga nag-range from 20,000 to 30,000 sa isa pa lang nakabata. So imagine may 30 kami ka-scholars or 30 kabata ang ginaka-eskwela kag we are trying to juggle the finances nila. So gaka-sustain namon through the ng pledges namon, sir. So nagapati kami nga dako gid ang mabulig sa pagpalangka. So that pledge campaign nga ang imo nga 30 pesos will go beyond gid sa education sa mga bata. And aside from that, nagapangita man kami sponsors, mga family sponsors or mga international sponsors like mga Koreans or other mga families nga makasuporta sa education sa mga kabataan. So, ang amay nga si Helasio Sokenyo nagatrabaho sa bag-o bukas nga kalan-an sang SLM sa may Dalangalo sa Barangay 23. Ang iya anak nga lalaki nga yara sa grade 9, scholar man sang SLM.
Tuma nang iya pagpasalamat sa organisasyon nga naghatag man sa iya sang palangabuyan kag pamaagi agud mapatapos ang pag-eskwela sang iya bata. Kusinero ko sa Manila. So at least ano man na batyagan mga dumay ka agapay ka sa pagpa-eskwela. Tawhay man nga ako nga pag ano kay siyempre. Ano na abala malibre ka na ng bata mo. Kag wala pa sir balik. Kag wala gid balik. Oo. Ang manang ano da nang pinana pa salamatan ko man eh. Residente sa Barangay 27 sa Bacolod si Hilasio, kundi natukod ang legacy home sang SLM. Diri nagapuyo ang pilalang sa mga student scholar nga hindi taga Bacolod. Humalin sa nag-peak ang pandemic, nagserbe na ini nga puloy-an sang second year student nga si Jasan Nada sang Banwa sang Calatrava. Struggle kid pag first year sir kay wala internet sa amon makadto pa kami sa bukid. Ito sa Calatrava? Oo. Started posting about this thought na what if mahatag ta 1 peso a day or 360 pesos a year kag i-pool ta na to support scholars. So nami ang pag-respond sa mga tao, so we have our first 3 sets of scholars. Wala sang ginapaabot nga balik Sanday Richel kag Adrian para sa mga student scholars. Magluwas lang nga mabuligan sila nga malampuwasan ang kapigaduhon pinaagi sa edukasyon. Mga child worker no more since 2016 up to now. Kag may ara kami subong mga 32 scholars in Negros Occidental. Kag actually may mga scholars na kami nga nag-graduate sa college. May ara na kami education graduate, may ara na kami mga social work graduates, may mga maritime graduates naman kami nga mga scholars. So from that point, kita namon nga nang super established naman ang ilang mga pangabuhi, nakabulig naman sila sa ilang mga pamilya, pero wala sila namon nang hindi sila forced or hindi sila obligated nga mag-give back sa organization. Kaya nagapati kami nga ng man sila mga breadwinners man sila sa ilang mga pamilya, so therefore dito gid sila yung ma-provide sa ilang mga pamilya. But aside from that, sa among nga child worker no more nga program or scholarship program, hindi lang man ang educational support ang ginahatag namon sa ila, but rather we give empowerment gidya sa mga kabataan. You just do it because you want to do it and you're happy that you're doing it. And that love itself is inspiring. That's why ang isa sa mga mottos namon before was love is a verb. We have to exercise it and make it happen. And that's how we move the world. Of course, through their effort, kabay pa makahelp sila sustain sa organization and to inspire other young leaders man, some dreamers like them. Humalin man sa natukod ng SLM sang 2014, nagapadayon man ang pagpanghatag sang libre nga school supplies ang organization sa pila ka mga bulutuan sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Nagahatag man sila sang psychosocial seminar sa mga estudyante, kabahin sa pagpanghanda para sa full face-to-face classes. Mag-expect ka pagid sir nga magdamo pagid ang scholars nga mabuligan nila kag mapadayon pagid ang organization kag hindi bala maguba sir. Hindi bala maguntat. Kay I know nga damo pag sila mabuligan, not only me. Kay I'm the first nga na-graduate. Wow. Within their scholarship nga program. Pinaagi man sa Legacy Camp, ginahanas nila mga student leaders kag scholars nga among ila naman ginalauman magahatag sang pagbago sa ilatag sa mga komunidad. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.